Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standard Time, las 5:01. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Dos minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa Lawat, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Luzon, Visayas, Mindanao. Action Reports After Edition, liwat naman nga magapalagad Sabado kita, pizza 18 sa bulan sang Enero tuwig 2020. Year 2020, January 18, ikatatlong Sabado sa bulan sang Enero. Mapulo pa ang tiyempo dire sa syudad sa Bacolod, kaga Negros Occidental. Wagid man sang na-monitor nga weather disturbance ang ato sa nga pag-asa. Pero panguna pa lamang ini, nga mga sinimanasa nga tuwig 2020, malawig pa ang dapat bantayan sa ato sa nga pag-asa. Pero ang isa sa nga balita ginatutukan subong, amo ang epekto halit nga gintuga sa nga paggalupok sa nga Bulkan Taal sa probinsya sang Batangas. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:03 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Isa mananika hindi malipatan kag signifikante nga adlaw para sa grupo sang mga media dire sa Negros Occidental, mapa print, television kag broadcast man. Langod subong nagpadayon ang iskotenyo pag-isipay sang nakuha nga boto sang mga nagpapili sa eleksyon bilang opisyal sang ginakilala bilang pinakamalawig nga press club sa Pilipinas, nga mo ang Negros Press Club sa NPC Office na building dara sa may dalan sang San Juan, sa likod lamang sang Plaza Publica sang Bacolod. Masulo singki-singki ang engkwentrohan ay bangod may duha ka grupo nga nagbalbalan ay sa pagpapili sa nagalain-lain nga mga posisyon. Ato ni baloon ko na sino naman ang mga bagabog ko sa bag-o naman nga opisyal, bag-ong mga opisyalis nga magdumala sa Negros Press Club sa sulod sang isa ka tuig. Pungko ini sila sa una nga bahin sang bulan sang Marso. Alin sa pagka-presidente, vice-presidente, papanaog sa siyam ka mga board of directors. Kaya mga alas 4:30 natapos ang botohay. Kag subong ti sige-sige pa ang pag-isipay sa nga boto sa masobra isa kagatos ka mga nakigbahin nga miyembro katapos ang media dari sa Negros Occidental. 5 minutos nakaligas sa tak ng alas 5. Action Radio Philippine Standard Time. Inyong action na Marlon Hedobaya.
karon sa aton Pangulong dinala. Sa ilawan tayo sige na mga nagabaga nga Pangulong dinalan sa bahin sa nga balita lokal. Ginakabig nga one time big time. Nga mo man sang ginatuwag one time big time nga operasyon. Operasyon ni sang kapulisan. Ginarangka sa syudad sa San Carlos, Negros Occidental, Barangay 5, Porok, Tunga. 4 ka mga search warrants, kag 3 ka mga mandamiento de arresto. Ginserbe sa 3 ka mga pulian sa sining nga lugar. 2 sa 8 ka nadakpan ginakabig nga high value target. Samtang ang iban nakaagi naman dakop sa nagkalain-lain nga kaso. Ang narecover nga shabu, kwarta, kag draga paraphernalia, si Kopkid sa atos nga mga otoridad. Botsilingon hindi lamang sa Bacolod kundi pati man sa may San Carlos. Kaysa man ka malapad nga lugar, malapad nga syudad sa Negros Occidental, may malapad nga may bayon, kag Nabo, Lutsan. Lutsan sang mga posible nga pasulod sa illegal nga droga Sano pa yan mag-uluntat ining illegal nga aktibidad man sa mga tao ang ginapinsar para lamang sa ilas ni kayuhan kag wala nagapinsar sa halit nga tugahon sang ila illegal nga hilikoton. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pagkidibas sa ring nga balita, may 12 ka mga wanted persons na dakpan matapos ginserbihan sang warrant of arrest. Maripang sikupon dapat ni ang mga tao bala nga mayara sang warrant of arrest. Kaya kung may warrant of arrest ka, siyempre balaan mo na nga dakpon ka sa mga kapulisan. Pero may ara iya nga tao nga may warrant of arrest nga tubtob subong, mayong barang isib, mayong irit niya, kay way sa madakpan, nga away madakpan. Wala man ginapangita sa pulis mo. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkidibas sa ring nga balita, tubtob 4 ka opisyal sa barangay sa Bacolod ginatiid, ginabantayan, ginalili, o kung ginapaniliagan sa kapulisan. Bangod sa namonitor nga sila ang sige-sige sa gihapon nga naga-intra kung transaksyon sa illegal nga droga. Wala gid sang kadudlaan magamuni. Wala gid sang kahadlok kadabatyagan. Kung matuod gid man na kung may pag-on nga ebidensya kung si acting Governor Jeffrey Ferrer pa saya sining hangkat kay Lieutenant Colonel Espinido, dapat i-operate na, dapat nga dakpon na. Kag hindi lang maghulat sang wala, hindi maghala kawakal nga wala man sa ginubuan. Kung na-monitor, ano ang dapat himuon? Hindi man pwede nga ini nga mga pulis nga nakamonitor sa sining duha, tubtob 4 ka mga opisyal sa barangay. Wala man daligin palayag kung kapitan, kung kagawad, o kung opisyal sang sanggo ni ang kabataan, basta opisyal lang sang barangay. Tubtob na lamang bala sa monitor nga monitor. Ano bala ang pwede nga mahimo sini? Para ang pagmonitor hindi lang mag-ungot nga daw lansang, magguot nga daw sa lakyan. Dapat abante, dapat nagahulag, dapat nagalakat. Una sa balita, una sa aksyon. Kung maghalaman lang kamo palayag nga kuno may ginamonitor, wala man sang miyora, sa ulihi daw ice cream man lang nga matunaw. Mas maayo pa nga hindi na lang pagipalayag mo. Mas maayo pa nga maghipos na lang mo. Kag kung may namonitor, pangitaan pa maagi para madakpan. Kung madakpan, ini nga panatuntunan mamalakpak kiti sa mga dayaw ya. No, inang siguradong bla nga ang nadakpan nga opisyal sa barangay adik sa illegal nga droga o kung nagahatag sang proteksyon sa nagabaligya sa illegal nga droga sila sa nga lugar o kung siya mismo nagabaligya sa illegal nga droga. Gamay lang man nga panugyan na sang sila nga panatuntunan. Dapat mangin obosay, wala binlanay. Sa sining sahi nga operasyon ni ang syudad nga daan subong nabantugan kagintawag na ni Espinido nga Siabulay City. O kung pareho lamang nga ang Siabu, wala nagadagsa kundi nagabinaha.
Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang balita naman sa bahin sang nasyonal. Balita halin sa probinsya sang Cavite. Ang Cavite, isa man ni sa mga nahalitan sa paglupok sa Bulkan Taal, damo man to sa mga tao sila ang subong nga nagasuprer. Pero ang balita nga nagpatay og sa Cavite, hindi iya kay linog, hindi iya ang bulkan nga paglupok sa bulkan, kundi balita ini may aksyon may kauntanon sa operasyon sang kapulisan batok sa ilegal nga droga. Operasyon nga ginbolyada sa sunod lamang sa isa ka gabi. Overnight drug stings o kon drug operation. Nagresulta sa pagkarakop sa 38 taran ka mga tao ang pagka-recover pagid sang ginapatihan shabu. Nagabugat sang 2 ka kilo. Una sa balita, una sa aksyon. Daw bugas lang ang ginabaligyang shabu dito sa Cavite ba? Anti-drug operations ginsugdan Biyernes natapos Sabado sang aga. Bot sa lingon kagabi ginubisahan natapos kay inasang aga. 13 gid ka mga buy-bust operations. Amo gid ni kadamo gali sang manugbaligya sang Sabos Cavite da. 13 gid ka buy-bust operations bot sa lingon. 13 man ka grupo o kun tawo ang nagabaligya gali sang Sabo Lakip sa dadakpan. Arito man ini ka taralupang don makaksyon di na dapat pag ibaliwala sang kapulisan dara sa Cavite. Lakip sa dadakpan ang isa ka African national. Silingon dito sa Africa nga ayaw di. Bligya lang gali Sabo. Si Kingsley Iziobi. Ginapatihan miyembro sang African Drug Group. Una sa balita, una sa aksyon. Dapat imbestigahan sa mayo ni. Dapat paluadon gining African National ni. Kay African Drug Group bot silingon ang iya siring galamay. Ang iya siring operation di lamang dari sa Pilipinas, di lamang sa Africa, base sa ibang bagay nga nasyon. Di African Drug Group ang grupo mo. Dumamo na ang sang tawag nga Philippine Drug Group. Simple lang ang negosyo, magabaning plastada Why lamang galit diri sa Pilipinas ang nagapangisog sa pagbaligya sang Shabu. Pating ibang naga-star sa ibang nasyon. Daw wala na sang kakulba sa grabe kang madugoon nga kampanya subong sang Duterte administration batok sa illegal nga droga. 2 ka kilo nga Shabu, ginabanta-banta ini 13 milyones pesos ang bilit ibot silingon. Ang isa gali ka kilo sang Shabu dari sa Pilipinas nagabili 6.5 milyones ka pesos, 3 balay ba? Una sa balita, una sa aksyon. 3 ka balay, 6 ka salakyan Kung salakyan bakal mo 6 bilog na magtag 1 point something balor sa salakyan. Di kon balay pitindog ka balay 3 o bagis bisan tag 2 milyones na lang. Amo nang bili. SNS sos na sos, grabe no. Amo nagali ngang rason kon nga ang iban suicide na lang. Suicide sa pabaligya sining illegal nga droga, partikular ang Shabu. Kaysa isa lamang gali ka transaksyon sa tag 1 ka kilo ang bili milyones ka pesos. 6 times 50. Ang isa kasako nga Shabu sobra 300 million pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Kung magsinako, grabe na ginaya. Isubong kinilaw-kilo lang ni ho. Pero kung kilo-kilo dako-dako na ni. Pila naka utok sang makagamit sa di. Ang kuntani nagbalagtik naman. Pila naman katani ka mga tao doon sa Pilipinas. Ang masami nga maurungan. Pila naman tani ka tao doon sa Pilipinas ang masaka sa building ka magsigit nga Superman.
nang ginahimo sa mga diktos mo. Why na sa ila sa nga kakulingon bla? Manghod sang buang. Madamo sa nag-question mag-action nga sa nagakatabo subong. Bisan ano pa kadamo sang operasyon sang ato sa mga otoridad. Non-stop sa gyapon pagsulod kag kapag binalagianay sa ning illegal nga droga. Ini nabala ang tion nga dapat ang kasuguan sa Pilipinas amindahon kung illegal nga droga ang paghambalan. Ang pagpatong sa silot sa mga nagakadakpan sa sining kaso dapat dugangan. O kung pwede man, ang sino madakpan hampakon sang mabulubugat nga panumbungon kag silutan sang maayad-ayad parang iban makapaminsar man sa pag-untat sa sining illegal nga hilikoton. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ba sa nga balita kahapon na balita naton sa sining nga palatuntunan ang angot sa pagdamo sang populasyon sa China nga nagalabot sa 1.4 bilyones bot silingon 1.4 bilyon natong tao sa China kag nagbutang sa gihapon sa China bilang pungsod sa kalibutan nga may pinakabadamo nga tao. Subong ang balita angot naman sa hindi niya pinakadamo no ang balita sa luwas sang pungsod. Hindi pinakadamo kundi balita angot sa tawo nga pinakaputot. Una sa balita, una sa aksyon. Kay kung taas kung putot-putot. Ang pinakaputot nga tao sa kalibutan, pinakilala the world's shortest man. Ang ngalan niya si Kagendra Tapamagar, sang Nepal. Ang balita, subo-subo nagtaliwan, edad niya 27 anyos, record holder, nagataas lamang ini siya sang 2 feet, kag 2.4 inches. Mo niyo, 2 feet, edad niya 18 anyos, sa maning kataason niya, 2 feet, 2.4 inches, napatay bangod sa heart problems, asthma, kag pneumonia. Malatian, hospital sa Huwebes, napatay kapon Biyernes. Ini nga balita ging kumpirmar ini sang Guinness World Records sa ila sa nga website. Una sa balita, una sa aksyon. 18 minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ato na ibalaon ang ato sa traffic report sa patrol with Action An Defensor basta Sabado. Si Action An ng ato sa kaupod sa patrol. Ang ibalaon taban dugay-dugay kung anong inisal nga resulta sa eskutenyo kung isipaya. Masulo sobra bateko, masulo sobra isa kagatos ang mga miyembro sang National Negros Press Club nga nagaboto sa tuigan nga eleksyon sawong lamang nga hapon. Madamo-damo ini nga mga kaaksyon ni komparar nagaligad nga butuhay ti ang inyo sa kaaksyon miyembro mo na sang sa ginakabig oldest press club sa Bogos nga Pilipinas. Traffic report sa patrol with Action An mayong hapon sa report please kabin. Action na Marlon mayong hapon na ang patrol. Actually, live kita din mismo action na Marlon kay since ginabantayan maraton ang resulta sa sinigin patigan yang pagpili naman sa panibag-ong step sa mga miyembro sa Negros Press Club Action Mar. Pero ti antes sina diri kita na sa ilaman ka mga sitwasyon diri sa palibot sa syudad sa Bacolod kay sa subong sining hapon Action Mar makita naton ang sitwasyon particular diri sa area sa Bacolod Public Plaza di ang mga publiko di sa karon masako Action Mar do adlaw subong sa Sabado pero makita naton mga pamilya nga tabok sa dalan kag di may ara man kita kalabanan mga pribado kag taxi ini Action Mar ang kalabanan naton subong iya makitaan sa subong nga hapon ariho ang patrolman sa police station number 1 I think nag-ready na ini sa paglibot Manila sa ilaya area of responsibility Action Mar sa subong nga hapon kay di mas mayo nga samtang subong iya nga kahaponanon masiguro nga ang kalinong bala sa ilaya ka mga gina-consider man kun ka isa ka katabuan sa aksidente or insidente man
nga wala naton iya ginapangayo sa diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. So far action Mar nakita naton mga trotawhay sa subong ang mga dalanong diri sa syudad labay naton ka ina sa kung halin ka abi sa may pansilingan going ka iya sa Libertad makit-andra nimo ang daw may pag-build up sa dalagan sa trapiko since nga may ara pa sang pila ka portion sa dalan nga ginakaayo particular dira halin abi sa Doña Juliana or sa BIR pagkadto diri iya sa area or samputan did sa nga dalan Libertad Action Mar amo na ang makadi-abi nga daw may pag-build up man sa trapiko action Mar. Pero so far, ang makitaan man naton, ang mga ka-action naton nga going naman iya sa bahin sa mall o particular diri sa SMCT Action Mar. Kalabanan naton nga makita do pipila pa lamang kay temprano pa man kalabanan naton sila mga do nagadagsa sila abi magpapak mga 6 to 7 kay dira ug makitaan ang pagdambo or pagdagsa iya sa tawo nga nagalinagaw sa mga mall kay amo man ang time kun kay isa kay zotood nga ang mga eskwelahan wala iya sa klase or ang mga estudyante wala sa klase so may ara iya sa mga nagatrabaho nga ang ila balaaw sa alas 5 sang hapon. That is why Action Mar nga magka-time sila pasado na iya alas 5 or mabutang kaabi mga alas 5 initsa na iya sa hapon Action Mar. So far mangin matawhay man ang dalagan diri sa nga trapiko diri sa palibot sa syudad sa nga Bacolod kag hopefully nga pabignin namo ni ang katawhay kag wala bla sa nga maduro pag mga recorded nga mga vehicular accident sa siniya nga tinion. So Action Mar diri kita sa pilamon ka ano naton kay resulta nato yes Balikan talang ka na dugay. Sige, no problem Action Mar. Kay lawig pa man diri subong ho. To be clear na Action Mar, 128 ang nag-participate. Sige. Yes, Standby na karon kay balikan ta kan seguido. No problem Action Mar. So live diri sa area lang sa Negros Press Club, una sa balita na sa Action and Defensor. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Makalimutin ka ba? Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radio
Radio. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 27 minutos nakaliga sa takna nga alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mag-vitamin D3 kamo na importante kini sa aton nga ikayong lawas ang vitamin D3 nga ginatawag. Nagahatag ini sang kapagsik ko nagaluya lawas ninyo sini. Lagod man sang ginabatsag ninyo sini nga nakalain-lain nga nagatinuhaw lang ang masakit kay balatian lalamin gid sa mong grabe ka singkal sang kainiton. Vitamin D3 makabulig ini maka-aksyon kung kapangita ka mo sa nga vitamin D3 isa lang pilion ninyo. Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Ang Life Extension Philippines damo pagidiban nga produkto mas maayo kung makakadto ka mo sa ila sa klinika kon opisina na hamtang sila sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. May libre nga konsultasyon pagi sa mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3. Una sa balita, una sa aksyon. Buwan-buwinan taga-monitor sa ato sa live stream sa sinigig nga matanion, Bea Jonathan, Sofia Villar from Hong Kong. Elizabeth Malakagamala, God bless, more power. Kenneth Valencia, thank you. Jack Balaan Berador, Brillantes Family, Lenny Agustin, Orex Ogon, Lola Kunsing, Sang Dorias, Lola Kunsing, Dorias, Sang Porok Marang, Barangay Mandalagan. Christian Roa, thank you. Intay Norica, Gamonitor, Action Purse. Moises Padilla, upod si Geraldine Regala, Major Romeo Vargas, Chief sang Lakaluta PNP Gamonitor Man. Toto Araneta, hambal ni Toto, hulaton talang kay damo, gid mapatay daras Bacolod kag Negros. Alang kay Toto Araneta, angot na sa illegal nga droga. Hala, sige, kumuda baligya, gyapon sa illegal nga droga, way kadudlaan mo. Emmanuel Miraflores Cuales, listener watching live sa Qatar. Salamat kay Emmanuel. Ruben Rosme, Adolfo Lanada, Akso Marlon Gadamo, manog baligya sa mo kay Damo gabakalman. Pero kung botangan na hilo, madudla na sila magbakal si Dolfo niya. Gamonitor kami niya. Obos la patay eh.
Jose Mongcal Torilla, raman si Casa Kristen Hinovea, tabiyaw ko lang Hinovea Kamakalipsay family. Lasing ko media Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ibalon tara detalye sa mga balita na tipon sa ato sa mga Aksyon Unit Reporters. Artista hibaloon ang inisal nga resulta sa nagapadayon nga eskutenyo dara sa Negros Press Club damo-damo gle 128. No? Mas mayo kung damo nag-participar mo at mas mayo kung damo kandidato kaya damo man pilian ang ato sa libutante nga miyembro sang Negros Press Club. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton masamay na rekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Hindi mapauloy si Iban ang milagroso nga kapsula. Masolusyonan ka din sa nga problema mo. Labi na kung diabetic ka, nagapalang luya lawas ni mo sa ni Panyawan Herbal Capsule with mangosteen na sabat sa nama ka-aksyon. Tilaway kaya mo na sa ni nagpamatod. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Bims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa ibang nga botika sa inyo lugar, muscle pain, araman ng Panyawan Liniment. Panyawan Liniment, Panyawan Herbal Capsule, taran himo sang said marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalaon to na ang detalye sa nga balita halin sa Nokpo, Negros Occidental Police Provincial Office with Axona John Diaz. Si Axona John, every Saturday, sabayan sa Nokpo, may pilato ka mga kadamo sa mga nagladakpan nga ginapangserbihan sang warrant of arrest. Mas maayo kung tani, kung kada adlaw may madakpan nga tao nga wanted sa aton sa nikasuguan, no? Kaya kung wanted ka, bot sa lingon, ginapangita ka sa mga otoridad, pero amo man ang pagpalagyo mo, hindi man pwede nga pabayaan lamang ni sa ato sa nikapulisan. Timayo kay ang ila sa nikampanya, mas ginpasingki pa nila. Negros Occidental Reports. Detalye sa nga balita sa report ni Akson Jan Diaz. Akson Jan, mayong hapon please kabin. Aksyon Mar 12 ka mga wanted person ang nakaladakpan sa mga kapulisan diri naman sa probinsya sang Negros Occidental. Sa syudad sang Talisay, isa ini ka 44 anyos nga lalaki. Ini siya kilala kay Gilbert Bagiras, residente sa Hacienda Impasilana sa area sa Barangay Dos Hermanas, syudad sang Talisay, ang naaresto bangod naman sa kaso nga paglapas o kanyang rape action na Marlon kag ining warrant of arrest sa gipaparaw ni Honorable Judge Eduardo de los Santos. Wala sang piyansa nga natadana para sa temporaryo nga kahiluwayan. Sa banwa naman sa Manapla, arestado ining 49 anyos man nga lalaki nga ginkilala kay Emmanuel Apostol, isa ini siya ka tricycle driver kag residente sa Barangay Santa Teresa sa banwa sang Manapla. Ini naman ang iya kaso may angot sa qualified direct assault sa idalam sa criminal case number 4892M. Sa area naman sang banwa sang Valladolid, isa man ka 49 anyos nga lalaki ginkilala ini kay Norman Hermosilias, residente sa Barangay La Corona sa banwa sang Valladolid, ang nadakpan man sa mga kapulisan pagi sa mandamiento de arresto bangod sa kaso nga paglapas sa section 5 sub E in relation to section 6 sang Republic Act 9262. Aksyon na Marlon ang iya naman sila nga kaso. Sa syudad sang Silay, isa ka 24 anyos nga lalaki ginkilala kay Raymark Gallego alias Macmac, residente ni isang Antonio Luna Interior, Barangay Mambulak, syudad sang Silay, ang nadakpan man bangod sa kaso nga theft. Samtang sa Himamayla naman, isa ka 49 anyos nga lalaki ginkilala kay Ronnie Torrecampo kag ining si Renato Torrecampo, lun sa residente sa Purok Tompok, Barangay Libakaw, syudad sang Himaylana, ang nadakpan bangod sa pareho nga kaso nga murder action Mar. Sa area naman sa syudad sang Bago, isa diri ka 18 anyos nga lalaki, estudyante ni siya ginkilala kay Jeffrey Rico, residente mismo sa Purok Abaca, Barangay Mailom, syudad sang Bago, ang nadakpan naman bangod sa kaso nga slight physical injury. Isa man ka arrested wanted person ang accomplishment sang Manapla PNP matapos ila madakpan ining si Edmond Apostol, 52 anyos, sa Barangay Santa Teresa sa banwa sang Manapla. Ini miangot naman sa kaso nga qualified direct assault. Sa gihapon sa area sang Manapla, ining si Ulysses Apostol, 58 anyos,
isa ka tricycle driver kag residente sa barangay Santa Teresa sa banos sang Manapla ang nadakpan man mismo sang mga kapulisan bangod sa kaso nga qualified direct assault. Sa banos sang Kawayan, isa naman diri action mark 41 anyos nga lalaki ginkilala ini kay Giovanni Bandala, residente sa Purok 1 barangay Poblasyon sa banos sang Kawayan ang arestado bangod naman sa kasong attempted homicide. Sa Himamaylan, isa man ka 33 anyos nga lalaki ginkilala kay Salvador Hiro, residente sa Zone 4 barangay Tagda sa banos sang Hinigrana ang nadakpan sa mga kapulisan bangod sa sa pagservice sa mandamiento di aresto may kangtar sa kasong less serious physical injury. Kag sa siyudad sang Talisa ining si Christian Dayuno, 25 anyos, residente sa Purok ng Pisao sa barangay Zone 3 siyudad sang Talisa ay nadakpan man bangod sa kaso nga theft. At naibala na action mar nga isa karon sa mga prioridad naman ni Police Coronado ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Romeo Valeros nga tutukan ining mga arrested o mga wanted person para sila madakpan kag ma-serve na ang warrant of arrest batok naman sa ila. Balita gikan sa Nopo ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa aksyon na sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Basta ha, sige ang operation batok sa mga wanted person ha. Ay sa ato sa naobserbahan, inikon ka isa nga operation na daw agi lang. No, tag isa kasmana lang, nasusmana, why naman? Damo-damo pa na sila daw sa mga wanted nga persona. Wanted sa atos sila nga mga kasuguan. Labi na ang mga nagapangatubang sang kadalagko kag maka kololba nga sahi sang mga kaso. Kung hatagan sang prioridad dapat magkasigi-sige ng monitoring. Magsigi-sige ang ayam amo nang amo nang tinaga na mo ayamon ini mga wanted person para nga ang mga ginpang biktima ni Lasne hatagan man sang hustisya. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:37 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagaangan sa inisal nga resulta sa eleksyon sa NPC, sa pagbalik naton makaksyon na hibalaon ta na. Pagi sa ato sa nga patrol, reporter action and defensor nga nagtutok na subong sa talatapan mismo sang Negros Press Club. Roger Esclito, gamonitor sa live stream here in 17th. Judith Calves Pamposa, monitor lang. Okay, thank you. Alas 5:38 sa babalik naton, balikan tang report niya sang patrol with action and defensor matapos lamang sini.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang magpalanggan. Ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ari na ang pinakabag-o kag epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Anong balancing effects rin nagabalanse sa acid kag alkaline, sugar, cholesterol nga hindi magsobra kanabo kag hindi man magsobra kataas. Ang Evergreen Herbal Capsule maya sangkap nga turmeric nga makabulig pakupos ang hubag kag nagabulig tunaw sang bukol o kon tumor. Benign man o kon malignant na. Ang Evergreen Herbal Capsule gintingob nga puwar sa sang pito para sa ikayong lawas. Kompleto ang benepisyo. Sa loyot, malunggay, ampalaya, barley grass, vitamin C, kag madamo pa. Quality products ang Doc Heco Alternative and Health Food Center. Aprobado sang FDA. Magtumaro sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikang lawas. Mawakal sa mga butika malapit sa inyo lugar. Una sa balita, una sa aksyon. May inisyal na balang resulta sa eskutenyo o kung pag-isipay sang boto dira sa NPC Negros Press Club nga eleksyon aksyonan. Kamusta na subong? Yes, actually, Marlon, finally, nalawag na ang panibago. Yan, set sa Negros Press Club. Oh, tapos na? Tapos na?
Yes, tapos Action Mark, subong mo, emotional dere ang tupad ko na sa o napilian bilang presidente sa Negros Press Club for this year 2020. Action Aksunan? Mark. So, hindi na napapalawigan pa, ari siya. Aksunan? Okay. Number 6, John Day Salazar. Action Mark. 58 votes. Bago lang ginatapos? Yes, Action Mark. Actually, bago lang natapos. Kasi sa tawag ang nagdalaog sa tubong na Gede, palapit-lapit ba sunan sa speaker, Aksunan? Action Mark. Palapit-lapit ba speaker? Okay, actually, tubong si Miss Baby Dalmacino ang nagdaog na presidente kay makarek sa niya niya official statement. Action Mark. Kailang kay Team Ari sa tubong. Ari sa. Mayong hapon, Action Mark. Yes, Action Mark. Si Miss Blaze Dalmacino on the line sa karon. Yes, Ma'am Glaze, tapos ng eleksyon. Bago lang din natapos ang lawagay kag deklarasyon sa mga nagdalaog. Pilang abanse mo na Glaze? Base to sa counting of votes ng ako 63 and 40 plus votes ang ako na opponent. 42. 42. 63, 42. Amo na ilang mga 20. Sige, Aksunan. Antes mo kuhaan bisang reaksyon kag duga nga panay sayon si Ma'am Glaciel na ilawagan na labi ang pinagaresulta gid sin o ang nagdalaog tanan pati ang board of directors. Yes, sir, na Mar, bali dala, ito mapalapit ko danay sa, kay subong palimiya sila. Election Mar, ay ilawag ko na lang din ang list diri sa nga nagdalaog. Para sa blackboard? Bali for President, Glazel Masculino, nakakuha ni siya sa 63 votes. Si Dalia Yasa, na nag-agad for President, nakakuha sa 42 votes. Sa Vice President, si Manny Canto, na nagpapili man ang Vice President, nakakuha sa 35 votes. Sometimes si Michelle Eliera ay nakakuha naman sa 68 votes. Action na Mark for Vice Presidential. Sa Secretary, ang nakakuha sa mataas nga vote amo si Erwin Necavara nga may 56 ka mga boto. Kagang iya sila nga nagkontra amo iya si Raquel Garayando nga nakakuha sa 40 ka mga votes. Sa Treasurer, si Merlinda Pedrosa nga nakakuha naman niya sa 63 votes, meaning siya ang gin-declare nga treasurer. Ang kontra niya diri among si Miss Grace Supe nga nakakuha sa 33 votes. Sa auditor naman, ang nanguna amo ining si LC Hulingan nga nakakuha sa 56 ka mga boto. Ang iyang kontra ang auditor si Hans Boy Cestina nga nakakuha sa 41 votes. Sa board of directors section na lawagon ko na lang ang top 9 or ang nakasulod as board of directors. Siyempre, nagpanguna diri ang aton nga station manager, Ma'am Nona Di Maala Magbanwa, nga nakakuha sa 71 votes. Action na Mar. 71. Ang ikaduha, amo si Ives Montecillo, nga nakakuha sa 66 votes. Ang ikatatlo, dali ka, pagkita ko doon na ikatatlo. Okay, ang ikatatlo, amo si Jimlo Victorfa, nga nakakuha sa 62 votes. Ang ikaapat, amo si Nanas Guadalquiver, nga nakakuha sa 61 votes. Ang ikalima, amo ang upod naton, Action Idan Aboso, top 5 section mo, nga nakakuha sa 60 votes. Ang ikaanom, amo naman niya si, dali lang, pangita ko na ang top 6. Okay, si John Dale Salazar, na nakakuha ini siya, yes, Action Mar, nakakuha siya sa 58 votes, meaning top 6 si Action Dale Salazar. Kag ang top 7, amo si Ray Chason, na nakakuha sa 55 votes. Kag, syempre, hindi man mapaperde, pasok sa ikaapat, Action Mar,
Si Aksyon Doral Cabato nga nagkakuha sa 52 votes Aksyon Mar, meaning top 8 section Dorel. Kag ang last but not the least, amoya si Sir Max Macahilo nga nagkakuha sa 48 votes as top 9. So sila ni ang ginatawag naton as mga board of directors. Siyam ini sila sa bilog Aksyon Marlon sa 15 tanan sa mga napilian as mga board of directors sa ina sa ginbotohan top 9 kay pasok ang aton kaya apat sa mga representative or tiglawas manaton nga nagigahin man sa siniya nga panibag-o sa nga panibag or set of new officers sa nga Negros Press Club sa siniya nga 2020 Aksyon Mar. So as of now ang sitwasyon diri nag-uyatay sila sa kamot dalabayaw kag siyempre as declared na mga panibago niya nga set sa Negros Press Club member section Mar. Aksyonan kung basihan mong resulta daw halos ginhakot sa isa ka grupo lang. Yes, section Mar. Kung makita naton sa ano nila batian. Ang ilan nga mga grupo, ang isa is Team Change Now, ang isa, pwede ko magtada, Team #Padayon. May daw ang iyan ni #Padayon, Aksyon Mar, ang nagradre ang nagpanguna, at siyempre ang ila president, ang si Miss Blaisel Mascolino, Aksyon Marlon. So, hapot din. Celebrate sa karon kag siyempre, bugal man sa Aksyon Radyo kay apat ginaton ka mga board of directors na nagpapili is na-qualify Aksyon Mar. So di subong pag knowing the Aksyon Mar nga ginlawag siya as president sa Negros Press Club, naging emotional si Miss Blaisel Mascolino. Pero ang sinasaya, wala niya gina-expect ang pagsalig sa iya sa mga katapo iya sa media diri sa probinsya sa Negros. Kagdi, since nga sunugan si iya, bata pa siya or woven pa siya sa siniya nga posisyon. Pilagan aksyonan, pilagan itong nakuha ni Inday Glacial, 6-3 o 5-3? 6-3. 6-3. Yes, Aksyon Mar. 63 batok sa 42. Yes, Aksyon Mar. Size 3 kontra 4-2. So, 19 ang abansi, 19? Bilang 63 o mga 19. Mga 19 wait, 21? Duga, ano nga ko niya? 21, yes, 21. Kaya mag-62 sa 20 mo, 63, so 21. Okay. Available na si Inday Glacial, okay na sa? Basi makuha mo sa lipot lang reaction da? Luwa ka siya na mark kay sa danay. Ay, kay actually, picture taking kasi na. Sige. Okay. Pag-instruction na mark. Okay lang, sunan. Sige lang. Basi karon sa action firing line Di action na Marlon. Ko anta na nagito sa nga iyaman official nga statement sa sining pagpili sa iya bilang bago iya nga presidente sa Negros Press Club Action na Marlon. Sige. So, pagdiri sa gyapon sa area sa NPC, kaupod man naton ang siyempre nag-participate diri sa ilan ni Aksyon no di maalam magbanwa, Aksyon Doral Cabato, Aksyon John Dale Salazar, kag Aksyon Eden Aboto, ng mga board of directors na sa karon sa NPC. Una sa dito sa Aksyon on the console. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon Radyo.
Napamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:59 ang iban nga balita way tamalabutan tuto karon sa aksyon na firing line with aksyon na Brian Morden alas 6:30 tubdo alas 9 ang gabi. Manjo Arnejo, good PM, monitor lang kami security guard Bocol Omana sang Dan de los Santos kag kay Sir Ray de Leon. More power. Arama si Roderick Dombrique Turingan mayong hapon. Nakapagita ka balas ang antioxidant nga vitamin para sa mata arena ang Mighty C Alkaline nga vitamin C. Napamatod-an na sang mga scientifico manami bulong sa mga balatian sa mata. Mighty C nakabulig sa mga nagakorap-korap nga mata katarak kag glaucoma. Mighty C mas maayo parisan sa Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Napamatod-an sa mga scientifico makabulig pakupos sa mga nagubag ng arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, madaw pang ibang. Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C Kampiyon nga kombinasyon. Kung sa mga coffee mix naman makaksyon araman ang Santon Plus coffee mix. Nami ang feelings kaka-relaxing ginang isa katasa sa kape. Kung nag-istorya kasi mo sa nga barkada, mas naganami pagkaninis sa nga banding moment sa kadahigop sang mainit ka kape. Samtang nag-istorya, how much more? Kung ang kape nga imo ginainom healthy papareho sa Santon Plus Coffee Mix. Imo sa Santon, suyak balunggay, Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na healthy ka pa. Ini tanan ang pwede mabakal online, pwede man mapadeliver sa inyo sa nga balay. Pagi sa www.kalusugan.yan.ph o kung Kalusugan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo palatuntunan aksyon reports after the edition magabalik na naman sa Lunes. Nagasunod na aksyon balita evening edition, Dugay-Dugay.
Una sa balita, una sa aksyon na Marlon Hinoboy. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod,